Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato ng kapanguna ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, roll out sang Sputnik V vaccine pag-umpisa na subong adlaw diri sa siyudad sa Bacolod. 13 anyos nga babayi pilason matapos masalabat sa accidental firing sa barangay Villamonte. Sa balita nasyonal, magutod nga Sara kag Baste Duterte nag-withdraw sila COC baste magapapili na sa pagka-alkalde sang Davao samtang wala pa sang anunsyo si Sara. Bureau of Immigration nakahanda na ang kaso tugutan na ang mga dumuluong na turista sa Pilipinas. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Nobyembre 10, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sila. Yes, good morning na mga ka-aksyon. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa aton nga mga ka-aksyon, happy Wednesday. Yes, happy Wednesday everyone. Kag mapaang ang panahon, pero at least mayong panahon may chimpo subong, no? Yes. Sa karon adlaw Nobyembre 10. Dumduman ko ning November 10 ni Amunisona pag pungko ni anay presidente Ramon Magsaysay bilang presidente sa Pilipinas. Galing 1953. Way back in 1950, galing po 1957 na crash ang aeroplano to March 16, 1957 sa Mount Manunggal. Siya ng presidente ba nga kung ano nga mga disaster ginakadtoan niya dayo? Yes, oo. Pinaka-plangga itong presidente gid. Magpaglubong sa to sa iya sa una pagkapasang napatay siya mga sobrang 2 ka milyon na tao nagkadto. Ay gali. Pero plangga sa sang Pilipinas according to history, no? Sige, good morning dira sa aton nga mga ka-aksyon nga sa monitor man sa aton via Facebook Live. Sa kaya Milili Oligo, maang aga dira sa imo kag kaya Migo naton Romel Gallo. Si Migo naton Romel Gallo watching from Manila. No, kag Dennis Richard Timor Roma, si Ma'am Vanessa Mayo kag si Wagitada si Kuano, si RR. Si Mads RR. Good morning kano halindra sa Barangay Alangilan hasta diri sa Biao Binalbagan. Hello mga abyan kag idolo ko sa kanginan. Idolo nga halin sang una akon ginkuhaan sang kusog padulong
sa handom nga kadalagan. Swerte. Morning from ONBTV family. Ano mo, NBTV? One Negros. Back to back. Perte ay. Oo, perte, grabe. Kay Elvira Hilgo, ang aga mandra sa imo. Kag kay Ray Tuhaw Tinosan, good morning man sa imo dira, no? Kag of course sa aton dira nga mga vendors sa Libertad Public Market, may aga dira sa inyo kag sa may Burgos Public Market. Though ako dugay na ko wala na ka pa Libertad Public Market, kag grupo ni ka lang dayay, no? Hindi man Ara ka gid. man nadampi mo? Okay, ha? Ara ka man nadampi, lapit man Yan, lang. Mga once a week or every 2 weeks, so ka man na. Kay gatingob na lang ko yung Aksyon Boy. Okay. Kaya kapoy man kada hapon, sige kada hapit, may COVID pa nga daan. Kada mo daan tawo. Kag ikaw siguro yati ikaw gidya nagaluto yasang Yes, ako gid siya. why kaya gasalig. Wala. Kaya Wala why man ka ta man saligan. saligan mo? Sino pa ba saligan? Kala. Atia Kim Riman, may agaman kag Ana Sinoro, good morning dira sa imo. Standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay-say sa detalye na sa aton mga balita lokal. Taga-umpisa na ang rollout sang Sputnik V vaccine sa siyudad sang Bacolod sa Ayala Malls karon nga adlaw, Miyerkules. Sunod kay Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, ang Sputnik 5 nga gin-develop sang Gamaleya Research Institute sa Russia, ang ginhatag sa first kag second dose nga may 40 dias o 42 dias nga gap. Dunga pa ni si Rongon, damnag lang nakabato ng Bacolod sang 5,000 ka doses ang Sputnik V gikan sa gobyerno nasyonal. Suno pa kay Surongon, target nga mabakunahan ang 200 tugtog 300 ka mga nag-register online nga 18 anyos pasaka. Kaangay sa iban nga COVID-19 vaccine, ginpahayag ni Surongon nga ang Sputnik V ang epektibo nga malikawan ang moderate tugtog severe COVID-19 cases. Sa datos sa FDA, 91.6% ang overall efficacy rate sa sining nga bakuna. Sa karon ang Bacolod nag-usar sang Sinovac, AstraZeneca, J&J, Pfizer kag Moderna vaccines. Ang aton nga launching sa Sputnik ara kita sa Ayala Mall sa level 4 sa Metro Lobby. Sa first naton nga target, ang target na mga 200 to 300 but ang amon subong gina text message lapot na sa mga 500 nga mga pumuloyo. Ang aton subong nga gin-text ang base sa online registration naton nga wala pa nabakunahan. Si Dr. Chris Surongon. Pilaso ng isa ka 13 anyos nga babayi matapos masalabat sa nga bala sa Purok Isla, Barangay Villamonte, siyudad sang Bacolod. Sa siya nga pagpangusisa sang kapulisan, ginatultog ni Silvestre Kahina, 62 anyos, ang debola sang armas, bangod nga may nagsupon nga bala. Gulpi na lang ini nga naglupo kag naigo sa likod sang biktima nga nagapungko sa gwa sang balay ni Kahina. Suno kay Felicima Salo, 79 anyos, lola sang biktima nga nagatambay ang biktima sa gwa sang balay ni Kahina samtang nagakonect sa wifi. Dugang pa ni Salo, yara na sumay nga kondisyon ng iyang apo. Gindala sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ang biktima para sa pagbulong. Samtang nadakpa naman si Kahina sa makapulisan kag karon preso sa custodial facility sang Police Station 4. Pilason man ang isa ka construction worker matapos ginluthang sang duha ka mga carnappers kahapon sang aga sa Purok Inday Uya, Barangay Vista Alegre, siyudad sang Bacolod. Ang biktima gigilala kay Ronald Season, 42 anyos, kag residente sang Purok Malapay, Barangay Bagawinas, siyudad sa San Carlos. Sunod kay Police Station 7 Commander Police Captain Elmer Bonilla, pasado alas 4 kahapon sang kagahon sa nagpadulong sa isa ka kapihan malapit sa iya ginatiniran si Season. Sang papauli na si Season, ginparahan siya sa duha ka malalaki kag nagdeklarar sang hold up. Ginkuha sa mga suspetsado ang Mio 125 nga motorsiklo kag gintiro ang biktima gamit ang kalibre 45 nga armas lutang. Pila sa tuo nga paa ang nangkon ni Season kag parang karon nabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital.
Suno pa kay Bonilla sa nagpalagi ang mga suspitsado sakay sa motorsiklo, wala na control sa driver ang Manibela kag nagdiretso sa kalog. Ginbili na lamang sa mga suspitsado ang motorsiklo sa kalog kag nagpalagyo. Natala na naman nga ipaidalom sa ballistic examination ang basiyo sa mga balang na recover sa 3 ka shooting incidents. Separado nga shooting incidents nga nagluntad sa October 27, Nobyembre 3 kag Nobyembre 8, tanan sakop sang Police Station 2. Suno kay Police Station 2 Deputy Chief of Police Lieutenant Junito Pastrana, tanan nga basiyo ang iya sang kalibre 45 nga armas tuthang. Rason nga luyag nila hibaloon kung posible konektado ang mga nagluntad nga insidente sang pagpangluthang. Suno kay Pastrana ang shooting incident nga nagluntad sa tuong Nobyembre 3 nga nagresulta sa kamatayon ni Renalyn Maming ang amat-amat na nga ginasulbar sang kapulisan, labi na nga mayara sila sang person of interest. Dugang pa ilaman ginausisa ang report nga ang biktima sang shooting incident nagligad nga gabi nga si Aljon Harabilo ang ginaligar bugaw ni Maming kag ginahibaluman sang kapulisan kung ano ang rason sa ginaligar paglalisay ni Maming kag Harabilo antes inilot hangon sa mawala pa makilala nga suspect. Instruction na naman ng investigador, i-try to request sa laboratory to compare sa empty shell nga na-recover sakay BB Sharp o sakay Mayang kag ang sa subong kag ang dito pag itong shooting incident 2 weeks ago itong sa tricycle driver kay siling ko basi isa lang at least kung masuot ang isa masuot tanan. Kabahin sa pagpahayag ni Station 2 Deputy Chief of Police Lieutenant Junito Pastrana. Plano naman pabaskugon ni Bacolod City Police Office Director Colonel Joseph Martir ang police visibility sa reclamation area kag Bredco Ford bangon sa mga nagaluntad ng insidente sa mga lugar. Suno kay Martir, wala labot sa mando sa Nike Police Station 2 Commander Captain Paul Vincent Pendon makadeploy ni sang mobile force nga magapatrol sa lugar kada gabi. Suno kay Martir, ginmando sa Nike Pendon nga doblehon ang iyas ning pagpaninguha. Agud nga masulbar kag matagan sang hustisya ang pagkapatay sang 3 ka mga persona bangon sa pagpagluthang sa ginaligar riding in tandem. I've instructed him already to double his effort in the conduct of police visibility and abit na siya nag-IOBC schooling and nag-IOBC but sige lang kay anyway ang suspect ko sa tanod may suspect naman to. Ginpahayag ni Bureau of Jail Management and Penology spokesperson Attorney Jairus Anthony Dohelio nga posible antes ang bulan sa Disyembre makaumpisa na liwat sa pagbaton sa mahimata sa mga persons deprived of liberty matapos ang isa kag tunga ka tuig nga wala ginapanagutan ng pagbisita. Suno kay Dohelio, may panugyanang gikan sa BJMP nga kon maka-set up sang lugar ang kada pasilidad kag makabutang sa mga plastic barriers mahimong schedule ang pagbisita sa mahimata. Dugang pa isa man sa requirement agud makabisita mo ang vaccination card bawod kalabanan karon sa mga PDLs ang fully vaccinated na. Suno kay Dohelio, tinguan nila nga makomodar ang tanan nga pamilya nga wala man nagalapas sa minimum health and safety protocol. Magutod nga Sara kag Paste Duterte nag-withdraw sa ilang mga COC so kung Certificate of Candidacy. Samtang Bureau of Immigration nakahanda na kung tugutan ang mga dumulong turista sa Pilipinas. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tilang mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako. Okay, so good morning liwat mga ka-aksyon, especially nag-monitor via Facebook Live kay Dennis, Richard, Tibor, Roma, good morning sa imo Dance, dara sa may Banwasang San Enrique, kay Elvira Hilogo, good morning. Watching live from Charito Heights, Granada, thank you and God bless. God bless man. Kay Ray Tuhaw Tinosan, good morning. Athea Kim Eriman, good morning man sa imo Athea, dara sa may Mursha. Miss Ana Sinoro, good morning sa may Ringanit La Carlota. Kay Ray Baryoga, good morning sa DSB, Pandaron DSB. Kay Florencia Villacampa, dara naman sa may La Union. Yes, thank you. And God bless. Si Kumparing Bia Jonathan, good morning man sa imo. Ginatamyaw niya lang. Si Star Mayo, kag Jinky Dilagdon. Salamat, Sir Boy. Okay. You're welcome. Congratulations sa imo bongga nga NMAX. NMAX, gidya ba lang? Di ba basta-basta? Philip Isulat, good morning man from Buen Retiro, Talisay. Stay safe and God bless. Maninoy Michael June P. Season, good morning sa imo, belated happy birthday kay pare Juan Lagunday, and happy listening sa RTNHS batch 92 from Old Sagay. Raka naman da sa Old Sagay Artemio de la Vente, good morning man. Taga Santo Niño. Sige, mayong aga lang kay Romel Hamelo kag Satanan. Kag suma de la Vente family from Art de la Vente from Rosales, Pangasinan. Dira sa kay aga. Good morning kay Ma'am Luisa Luing Melos. Kag kay Rona Rida Trava. Nga naga-monitor man sa karon sa aton, no? Sa kay Miss Jinky Di Alagdon, good morning man. Robert Roma
kag sakay Joe Di Alagdon, Lulit Di Alagdon, kay Aldrich Jan Apil, Aljun Apil, kag Jen Di Alagdon, Jane Nagor, kag sa ibang padira nga mga pamilya ni Miss Jinky Di Alagdon. Robert Roma, sakay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, Leo Santueli Quirino, good morning man sa imo, no? Ginagreet naman si JV Bandiola, no? Christine Menyes Villalobos, kag Eliezer Likayan, kaya migo naton Maui Akol Kanyada, magaga sa imo migo. Si morning man kay Tatay Teddy, kag kay Daddy Jean, zalin kay Rona, no? Chez Zamora, kag Eliseo Cataluna. From Takurong, Sultan Kudarat. Good morning dira sa inyo, no? Yes, kataho man na nga no, Action Boy. Ang nga Takurong, lugar. Sultan Kudarat. Yes, nakadto man ko da sang una kay Kagid ka panghagad. gamay pa ko to paano ba? Gamay ka pa to. Gamay pa ko to. Size Subong. 3 pa lang to gani akong tiil. Subong. Subong medyo nag 3.5. dako na. Di mo tama ba dako nakado ka budla. Dudabyan. Andrea Huilar, may agaman. Good morning sa tanan. Kag sa mga listeners, ingat lang kuno always. Kay Patricia Jimenez del Castillo, sending hugs. Kadamo sa iya nga mga ano ganun stickers. Stickers, oo. Sa kay Diding Alohamiento, good morning man dira sa imo sa padayon man nga pag monitor dira, no? Yes. Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning kag Virgie Ligaspi Coloso. Kag kay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Sa kay Jacqueline Marino, good morning naman from Manila sa Balot, Tondo. May lugar iliya sa Tondo nga balot ang kanya, no? At you, meron siguro. Kay sa Tondo Sa na ano na gani Action Boy, ang amon ang ano no, ang sa Tondo ang may Chinatown na da. Dra na. sa Malabon mo na ya. Malabon. Di ka bakal sin ako magpa-Manila, kabalasang mga dohopya ka may Oo, dito sa Malabon, Chinatown, Sa Chinatown. Sa okay. Chinatown. Atong hopya. Oo, namin ito, no? Sa Chinatown na Ube, munggo, ano pa ito? damo mga na sila, may flavor? mga pandan, damo sila mga muna. Namit gito ya, mushroom. Pag bakal ko sa tuya, ginlakat ko gito tuya kay Bingin lakat mo gito siya. Nakakatouch. Chinatown dito sa Chinatown. Asa Malabon, amo na? Ay, Binondo. Binondo. Tondo, lay mo na yung Tondo. Ano yung manang tundo ya? Binondo. Ang binondo ya, lay man na. Ang tundo ya, ara na dayang mga pitong gatang. True. Damo-damo na dayang mga istorya sa tundo ya. Ara, anday ang matulog ka lang yung bunon. So Ara na delicate. dayang mga kwan sa una, mga hardcore nga mga kwan. Mga baby ama. Totoy Golem, damo na dahil sa una sila nagsilikat ya. Sige. Sakto na ang kay Judenia Lazaro, eng bitin na nga kuan hupya. Eng bitin, no. Amo na sang okay, may ato na tong kuan mo, may ato na to nga may iban man bang klase, pero mo ni siyang gina-recommend ang eng bitin nga mga hupya. Ate sige, standby na sa aton mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:25 sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Inanunsyo naman ni Davao City Vice Mayor Sebastian Baste Duterte ang pag-withdraw sa iyang kandidatura sa liwat nga pagpapili sa 2022 nga eleksyon. Kaginit tungod man sa sugo sa iyang utod nga si Davao City Mayor Sara Duterte. Sa statement sang Vice Alcalde, gin-nominate siya si Attorney Melchor Kitain Jr. bilang bulos sa iya una ginpapilian nga posisyon. Ginpahayag man ni Vice Mayor Duterte nga nagahulat siya sa dugang nga mando sa iyang utod kang nagalaom nga may maayong nga balita ang nangin desisyon. Si Baste ang nagaisanon nga Vice Mayoral candidate sa siyudad ng Davao para sa 2022 nga eleksyon. Samtang pila ka oras ang nagligad, ginanunsyo man ni Mayor Sara ang iyang withdrawal sa liwat kapag papili bilang alkalde kag ginbulos siya utod ni si Vice Mayor Baste. Siguro sang Bureau of Immigration o BI nga nakahanda sila in kaso magdesisyon ng gobyerno sa Pilipinas nga buksan ang pungsod para sa mga dumuloong nga turista kasunod sang padayon ng pagnubo sa kadamon sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Ini ang pahayag sa ahensya matapos ginapahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque ang posibilidad nga pagbukas sang Pilipinas sa international tourist kadungan sang pagnubo sa Alert Level 2 sa Metro Manila. Suno kay BI Commissioner Jaime Morente, nagtukod naman ang ahensya sa response plan agud marisolba ang pagkinahanglan sa manpower in kaso magbalik na sa normal ang international travel. Madumduman nga na-report ang 72% nga pagnubo sa international arrivals sa unang nga 3 ka quarters ng 2021 ikumpara sa amuman nga petsa sadtong 2020. Ginpahayag naman sa Malacanang ligaw nga i-require ang pagbakuna kontra COVID-19 sa mga empleyado para makakuha sang Christmas bonus. Inireaksyon ni Presidential Spokesman Harry Roque, may kang tanan sa pulisya sa siyudad sa Cebu nga maghahatag sang 20 mil pesos nga Christmas bonus sa kada empleyado kung fully vaccinated na kontra COVID-19 ang empleyado. Suno kay Roque, wala siya sa nakitan nga sala nga himuon nga mandatory ang pagpabakuna sa magabaton sang Christmas bonus bagod wala man nasaan sa layi nga gina-require ang paghatag sini. Ginaduso naman ni Health Secretary Francisco Duque III nga magpasara ang local governments local government units sa ordinansa nga mangin mandatory ang COVID-19 vaccination kung batunon sang ila constituents. Sunod sa ating likom, pwede makapasara sa ordinansa ang local governments pagi sa Local Government Autonomy Act of 1992. Ini ang nakitaan nga tikang ni Duque kasunod nga wala pa sang national law para sa mandatory vaccination. Ginpagmalaot naman ni Presidential Spokesman Harry Roque ang 152 ka mga Filipino lawyers nga nagkontra sa posisyon sa International Law Commission sa United Nations. Kagit insister nga hindi siya guilty sa krimen kung basihan ang iya koneksyon sa kaysa Presidente Rodrigo Duterte. Una, dirigin pamatukan sa 152 ka mga abogado ang paghatag posisyon kay Roque sa ILC. Kagin pahayag nga hindi ini bagay sa posisyon tungod gintugutan sini ang extrajudicial killing, pag-atake sa rule of law and due process, kagapanindugan sini sa human rights, pandemic responses, kag good governance.
Ginkompirma ni Justice Undersecretary Adiran Sugay nga gindala sa hospital si Justice Secretary Minato Guevara kahapon sang aga. Suno kay Sugay naglain ng pamatsyag sang Justice Secretary rason nga ginhingagaw dala sa hospital agod nga maobserbahan. Ginpasiguro naman ni Sugay nga yara na sa maayo nga kondisyon si Guevara apag ginahanglan nga magpaidalom sa routine test. Sa katapusan nga bayan sa aton mga balita nasyonal, sining karon lamang gin-sumeter sa nga na Senador kagkaron Deputy Speaker Loren Legarda ang House Bill number 104205 ukon ang One Tablet, One Student Act. Tinutuyo sang sining hagna ang mahatagan sang gadget ang mga elementary, senior high kag college students para sa iles ning pagtuon. Sunod sa kay Legarda nga padalong gyapon nga nagatubang sa pandemya kita sa karon kay kinahanglan masiguro nga mabuligan ang mga estudyante nga mapaganagan ang epekto sang pandemya. Dugang pa ni Legarda, wala na sang magmasobra pa sa investment nga ginahatag sa edukasyon para sa maayo nga bosdamlag sang mga kabataan. Inyo kinamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion of the Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Ubod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon